Sa number 8, duha pagid ka baboy sa Bacolod City nagpositibo sa ASF. Nagdangat na sa napulo ka mga baboy sa syudad sa Bacolod ang nagpositibo sa African swine fever sandig sa records sa Bacolod City Veterinary Office. Ini matapos nga nagpositibo man sa masakit ang isa ka baboy sa barangay Alijis kag na-record man ang una nga ASF case sa barangay Alangilan. May una na nga daan nga nagpositibo nga duha ka baboy sa Alijis, duha man sa Takuling, duha sa Bata, isa sa Granada kag isa sa sulod sa slaughterhouse. Ginahaylos ng CVO ang mga backyard hog raisers nga pasangkaron ng ilang nga biosecurity kag ipabilin ang katinlo sa ila palibot. Agud malikawan nga makakuha sa masakit ang ilang mga ginasagod nga baboy. Ginapanugyan man sini nga gilayon nga magpabalo sa otoridad kung may mga sintomas ang ASF nga makita sa ila mga baboy. Padayon man sa gihapon ang pag-disinfect sa nga CVO sa mga lugar nga naka-record na sa kaso sa ASF, agud matap na ang posible nga paglaptas ng masakit. Kaduhan man sini ang random testing sa mga baboy.